Ang nabag-o nga kinabuhi isa kadako kag indi malalis nga testimonies sa buluhaton sang Ginoo. Ang pagtuon subong ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pagbusisi o kung pag-review sang aton leksyon sa eskwela sa Batika kag ini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sang aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong host sa sini nga programa ang Pagtuon Subong. Kag ako nagakalipay nga ari upod sa akon subong ang aton nga din sa School of Agriculture. Wala sang iban si Dr. Carlos Hardiniano Jr. Sir, Doc, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Pastor. Kag bisan man sa aton mga nagasunod sa sini nga programa, mayong adlaw gid sa iyong tanan. Yes, Sir, Doc, thank you gid sa imo nga baton sini nga panghangkat nga makig-upod sa aton subong. Wala lang galing ka upod si Mrs. Hardiniano, I wish nga tani duha ka mo agot nga pareho man sang iban nga maniligad nga mga leksyon nga mga mag-asawa ang upod nakon kag but anyway salamat kay with Sir Dr. Kaloy, everything will be okay with our lesson discussion this today. Hapang Sir sa hindi pa kita mag pangamuyo aton anay tamyaw ng aton mga kauturan dira sa Sindaduran sa may SDA Church dira sa Garcia SDA Church sa Mansilingan, aton mga kauturan sa Boracay together with Pastor Romeo Tumbukon, Mrs. Tumbukon kag ilang nga district leader, ang aton nga mga kauturan dira sa Iloilo, sa Antique, sa Aklan, sa Capi, sa Guimaras, diri sa Negros Occidental, kag dira man sa Negros Oriental. Aton mga kauturan nga mga Ilonggo speaking dira sa Samar provinces, sa Liti provinces, sa Biliran, sa Masbate, sa Romblon, sa Mindoro, sa Palawan. Aton mga kauturan nga mga Ilonggo speaking sa Southern Mindanao, sa may Dajanga City, sa Coronadal City, South Cotabato, North Cotabato, Sarangani Province, Sultan Kudarat, kag aton mga kauturan dira sa Davao Provinces, kag bisan pa diri sa Northern Mindanao. Aton mga kauturan sa may Singapore, sa Malaysia, sa Indonesia, sa may Thailand, sa Hong Kong, sa Taiwan, sa may Brunei, kag sa mga iban pa nga mga bahin diri sa South East Asian nation. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa aton sa sinigid nga tion. Hindi kita malipat mga kauturan. Ngara kita sa Radyo Bandera kada Biyernes ng gabi alas 9 tubtob alas 9:40. Ara man kita mabatian sa Sabado sang aga sa Hope Radio Southern Mindanao sa General Santos City kada Sabado sang aga. Sa hinubaan sa aton radyo natin Hinubaan Negros Occidental, kag mga kauturan aton ang pasalamatan ini aton nga mga kauturan sa may Dapdap Tangalan Aklan SDA Church, mga Pitero, Valencia, Oreta, Moraldi, Hilyado, Tugadi, and Biating families. Kaupod ni Monalesa Otis Pitero dira sa Dapdap Tangalan Aklan. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa aton. Akon pangabayon si Doc Carlos sa aton nga pagpangamuyo sa aton opening prayer. Magapangamuyo kita. Amay naman nga balaan sa sining takna sang Sabado kami palapit sa imo, nagahangyo sang balaan nga espiritu nga aming kaupod namon samtang kami amay magatuon o kung maga-review sa amon nga lesson pati sa
ambit o kung pagpaambit sa istorya ni Ginoong Hesus. Kabay ni Diyos makahatagid sang dako ng impluensya para sa amon sa pagsugid sa iban man bahin sa imong anak nga amo ang amon nga personal nga manluluwas. Amen. Gani o Diyos pakamayuha kami upod ni Pastor Tomado sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Thank you, Doc Kaloy, sa imo manami nga prayer. Ang aton sadsaran nga teksto makita sa naunang 1:5 versikulo 13 nga nagasiling sa may hiligay nun. Ini ginasulat ko sa inyo nga nagatuo sa ngalan sang Dios, sa ngalan sang anak sang Dios, agod nga mahibaluan ninyo nga nakabaton kamo sang kabuhi nga walay katapusan. Ang Dios magapakamayo sa aton sadsaran nga teksto. Yes, Sir Carlos, Sir Hardiniano, ari na kita sa lection 11, sharing the story of Jesus. Ang aton pagpaalinton, pagpakigbahin sang istorya ni Jesus. Sa sini nga simana mga kauturan, aton tunan kung ano ka-powerful ang ngalan sang Ginoo. Nga aton ma-share, aton mapalinton, aton mapasadagahay, aton mapatulo sa iban nga katawhan. Agud nga sila man maka-experience sang mga sakripisyo ni Jesus para lang nga kita may kabuhi nga walay katapusan. Doc Kaloy, ang punto diri, isa ka punto sa aton introduction, damo subong mga kompanya sang alternative medicine. Mga natural remedies. Ang isa sa mga sekreto nila ang personal testimonies. Sining mga katawhan nga nag-amo ni ang ginatumar ko, nag-ayo ako, amo ni ang akon nga masakit nawala na ti ang mga tao nga nakabati makonbensi man because hindi mo malalis nga ang isa ka tawo nag-ayo. Kag ang iya nga ginatuhan nga nag-ayo siya tungod sina nga mga medisina o kon mga bulong nga ila gin tumar. And that's the same thing nga kabay pa nga aton man buhaton sa aton nga sa Cebuano pa pagsangyaw sang mayong balita, sa aton nga pagbantala sang mayong balita sang Ginoo. Yes, sir. Oo. Matuod din na pastor nga wala na sa pinakadako nga gahom bahin sa mayong balita amo ang kabuhi nga nagbago. Nagbago no. So amo man na nga madamo gid ang nagbaton kay Ginoong Hesus pangud man nga inigin testimonya sa mga tao kung paano sila ginbago ni Ginoong Hesus. Amen. And that's correct. May silingan kami pastor sir sa una nga palahubog gid. Daw hindi gid ka magpati nga maliwat ang iyang kabuhi. Kaya aga pa ya gamaoy na. 6:00 plus ang aga hubog na. Ti hasta pa maghapon, pagkasisidmon, tunod na sang adlaw, mainom pagid. Puli sa balay gabi na gaaway pa. Pero sang nakadakpan siya sang balaan nga espiritu, natingala ang bilog nga banma. Kag pinagi sa iya, nayanghag ang tanan, kag nag-question. Ano ang nakaliwat sa iya? It is the power of Jesus' name. Yeah. Okay. Ari kita, Doc Carlos, sa Sunday, Jesus, the basis of our testimony. Anong nakita mo diri, Doc? So amo ni si Hesus amo ang aton nga basihan sa aton nga pagpanaksi. So miari lang diri mga punto sa aton nga lison sa sining Domingo. Naghambal diri nga sang una, sang wala pa kita kilala kay Ginoong Hesus, ginhambal diri sa balaan niya kasulatan niya kita pakig-upod o kung naga-ugyon lang sa lakat sa kalibutan. So, sang una, amo na nga kita mga manuglapas sang kasuguan sang Ginoo. Kay ti way pa nato nakilala ang Ginoo mo. Apang sa dira na naton nga nakilala ang Ginoo, diri na isla ng aton nga pagkataho. Kag gina siya bugay sa Ginoo para sa aton. Kag
ini siya mangin sadsara naton nga si Ginoong Isus gid amo ang aton nga basihan kung paano niya nga gin-change ang aton nga kabuhi, pastor. Yeah, and that's correct, sir. Amo na yung makita naton sa Episos, Kapitulo 2, versikulo 1, tubtob sa 10. Nga si Pablo nagsiling, nga sang wala pa kita kay Kristo, ay pa kita kakilala kay Kristo, mga transgressor kita, mga transgressors, manugsupak, manuglapas, oo, kag nagasunod-sunod lang kung ano ang ginahimo sang kalibutan. Kag ginhambal ni Pablo nga we are dead and in sin. Patay kita. Nagakabuhi lang kita. But in reality, we are dead. Patay kita. In the eyes of heaven. In the eyes of the world, we might be alive. Pero patay kita ya in the eyes of God. But after knowing Christ, siling ni Pablo, we are made alive in Christ. Or with Christ. And then, we are entitled to sit in the throne of God in heaven. And then we are saved, of course. Ephesians 2 verse 8, that ye are saved through faith, not of our own works, but it is the grace, or it is the grace of God. So, by nature, sir, we are carnal. But after we receive Christ, we become heirs of the kingdom. Yes. Ano pa, sir, ang imo natalupangdan? Kay isa pa diri amo ang gitawag nga kita nangin umalambit sa gitawag nga regalo nga amo ang kaluwasan. Kanami sina, sir. Yes, go ahead, sir. Sa bagay nga sa diri, sa tapos naton makilala sa Ginoong Hesus, kag aton siya batunon pinagi sa santos nga bautiso, ini siya amo ang regalo para sa aton nga kita mangin umalambit sa gitawag nga kaluwasan. Nga ginaaman sa Ginoo para sa aton nga tanan. Yes, amen. So, and that's it. Kanami sa imong nga word nga gigamit, sir, umalambit. Talag kadalom sina nga Ilonggo, umalambit, no. Nga kita umalambit na sang kabuhi nga walay katapusan. And that's it. It's because of the work of God, the work of Jesus Christ. Okay, sa aton nga Monday, the transformative power of personal testimonies. Amo na nga sa akon ginambal kay na nga ining mga alternative, mga natural remedies, nga mga bulong, nagadinalag ko ini nga company, sir. Kag nagadilanto sila. It is because ang ginagamit nila nga pamaagi to tell everybody is personal testimonies. May mga ginapagahambal sila sa radyo, sa TV, nga because of this and because of that medicine, because of this alternative medicine, ako subong na tao. Kakadamo magid sa mga hindi lang sa mga common nga mga people, bisan pa, sir, ang mga dinalagko, ang mga milyonaryo are already believer of alternative medicine. Gakadto sa Mindanao, gakadto kung diin nga may mga institute nga nag-offer about alternative medicine. Okay. So, ang isa diri ka sample is the son of thunders, si James kag si John. Yes, ano ni sir ang imo na nasiding diri sa ilang adwa ni? So diri sa Mandi ang gitawag diri ang gahom sang personal nga pagpanaksi, amo ang baylo sang kabuhi sang iba, no. So ini siya ang istorya diri mga kauturan, amo ini ang kabuhi ni John kag ni James nga may ara sa gitawag nga balatyagon nga dasig makig. Isa ka instance diri sang luyag sila kun tani sulod sa isa ka lugar o kung sa isa ka turulugan apang tungod may ara nga prejudice sa Samaritans or Samaritans. So doon na ngakig ini si John. Gani. Kaya ginhambala niya si Ginoos nga ti Ginoo. Pangamuyuan ka ngay nila ti sunugon ta sila. So apang mga kauturan pinaagi kay Ginoos, no, nga ang response ni Ginoong Hesus sila amo ang pagkalulo kag inisya amo ang nangin sadsaran man ni John nga pinaagi gali sa hindi Persa ya, pero pinaagi sa gugma ikaw gid makadaog sang
mga kauturan mo sa palibot. No? Sa mo Yeah. ini ang isa sa mga istorya diri nga hindi pinaagi sa pirsa kundi sa gugmagid pastor. Sa gugmagid. Gugmagid ang naga ano Yeah. sino diri? Oo. Ang naga pangibabaw sa aton yung pagpanaksi. Kay kung way kang gugma sa aton yung pagpanaksi, hindi kita Wala gid. makapanaksi nga madinalagon. Yeah. Amo man na sir sa pagpangaluyag. Makita man na nga. Kung makita na sang babae nga ang gugma mo daw kung sa Cebuano pa daw tapahawa lang daw sa Limpapaw lang kuan makita man na. Pero kung magpati ka sang binalaybay sa mga Ilonggo nga pito ka bukid akon ginlakbay leon kag tigre ang akon kaaway hindi ko baliyon ang akon kabudlay basta makita ko lang larawan mo hinday. Katawag pastor. Gugma ang nagsugo, sir. No. Kay kung wala gugma ang tao, bugat. Pero kung gugma, bisan ano ka bugat, mamagan. Mamagan, It Pastor. is because of love. Tiyan mo man si Jesus, ang iya nga ginpagi is love. Nga, sa aton nagligad ng mga leksyon, lain ang nakita ni Jesus ya. Every person nakita ni Jesus ang mga positive things. Kita gani iya may antipara pa kita ya. May worldview pa kita. Nga hindi gini maluwas nga tao. Nga bisan dakdakan ni mo sa Biblia sa yagtang hindi ni maluwas. Oh. But Jesus lain niya. Nga nakita iya sa kada tao ang positive aspect. Nga ini kandidato. That's why amo na sa aton nga Monday nga leksyon or sa Sunday naton nga leksyon. Nga siling ni Pablo sa una amo kamo sini grabe kamo ka makasasala. But because of Christ's sacrifices, nag-amo kamo sini umalambit na kamo sang trono kag sang kabuhi nga walay katapusan. So sa imo nga istorya kina nga imo gin-share nga experience ni Jesus sa 12 disciples, nag-agi sila sa Samaria, wala gid sang magpatulog Wala sa gid sang ila, magpatulog. bisan may kwarta sila, wa isang magpatulog nga hotel o kon nga lodging inn sa ila. Ti siling ni Pedro, siling ni Juan gali, be, ano ni, pangamuyuan nato ni nga ang ano ni, ang kalayo, Ang kalayo. maga sulugo ni, o, kay wala sila kabalo kung sino ning ila gindinay, ang ila gindumilian, nga mo ang anak sang langit. Yes, and that's it. So, sa ano pa gid sir? Ang imo makita diri, of course, because of love, yes. Ano pa gid? So, bangod sini mga kauturan nga instance nga natabo sa kabuhi ni John sa iya nga mga succeeding pagpanaksi bisan pa sa the first epistle, second epistle o first epistle of John, Mm. mayara mga teksto mga kauturan nga naga tudlo gid kung paano si John na change o kung nag-transform ang iya kabuhi. Okay. Sa una siya dasig maakig, Mm. pero karon grabe ang mga laygay mo katuran. Isa na diri ang gin-highlight sa 1 John. No? O kung una nga 1:5 tubtob 5 nga diri nagpakita gid sa madamo nga mga tinaga nga amo ang gugma pastor. Mm. Kagbisan pa sa sulatan ni Sister White dira sa Desire of Ages Yes. page 22 no. Yes, go ahead, sir. Nga amo ang pag-exercise kuno sang pirsa is contrary sa gitawag nga prinsipyo sang Ginoo. Okay, kanami. Mm. So dapat kinaton talupang doon nga ang gitawag nga force Mm. ini siya against gid sa prinsipyo sang Ginoo. Mm. Kundi aton ini siya dalon gid sa pagserbisyo sa Ginoo nga may gugma gid pastor. No? Yep. Kag bisan pa ang hambal diri nga ang aton nga kabuhi nga na bag-o amo siya ang may pinakadako nga gahom para sa aton nga pagpanaksi sa mga tao sa aton palibot. Yep. Kanami sinasir sa imong nga punto nga pinaagi sa aton nga gugma. Yes. Ang sa aton nga leksyon may isa di ka word nga ako na namian conduit. Conduit. Ang conduit amo na siyang alagyan. Oo. Dira magi sa aton pa tubo. Nga dira magi ang tubig, ang kuryente, dira magi ang kuryente sa sina nga wire. So ina siya ginagamit ginatawag nga conduit. Nga through that instrument mag-aagay ang kung ano ang gusto mo nga ipalapos sa unahan. Ang amo man ni sila, kita amo ang conduit. And then how can we become conduit? It is because of sincere love. Kay kung salimpapaw lang imo gugma, magpangwali ka, gugma mo salimpapaw lang nga makita ina maobserbahan na sa mga tao nga imo
nga gina-Bible study yan. Makita nila nga dopike maniman. Nga bisan tuod matuod nang imo ginahambal, but the way you act, the way you the way you have, you are with them, makita nila nga kadaw ka silang papaw. Hindi gid sila yung makonvertir. But makita nilang pagkasinsiro nimo. Amo mo na sa pagpangluyag, kung hindi makita sa bahay nga hindi ka sincero, most likely, hindi ka magyapon kapasar. So, sa malipot, Pastor Yes. Nestorya, kung may anak kita gugma, no, sa pagpanaksi, kita mangin alagyan sa blessings o kung pagpakamayo sa ibang Yep. tao, Pastor. And that's correct. Na, tiya mo na ang gina-emphasize ni Jesus. Sa aton nga, once we work with Him, we have to do it in based upon true love. Nga wala ga paabot bala sang kwante, amon ang ginatawag nga agape love. Agape love is not just simply God's love, but it is a love. Pwede kita ka-share, sir, sang agape love. Kay ang damo ga una nga ang agape iyas ng Ginoo, and that's correct. But we human beings can also give out agape love. Ano na siya? A love that does not require anything. Unconditional love. Ang gugma nga wala ga paabot nga balusan. Basta makahatag ka lang, bahala ka na magbalos ka. And that is agape love. So, kabay pa nga ina nga gugma naton, aton ikopol, aton nga iupdon sa aton nga pagpangwali sang mayong balita. Nga we don't expect anything in return. Without any condition, let's just give out love. Telling the story of Jesus. Sir, hindi lang kay ang mga maayo nga tao ang ginagamit sang Ginoo. Kag sa atong nagasiling nga ang ginagamit sang Ginoo hindi ang 12 disciples nga una gid nga ginhimo iya missionaries, kundi ato ang tao nga ginumpit sang Yawa. Can you tell us some more about that? So, manami ni Pastor, no? Siguro, telling the story of Jesus, ini siya isa sa mga mahambal ko man, matestimonya ko man, nga isang una, hindi man kuya Adventista, Pastor, no? Hindi ko Adventista. Kaya, samtang ako nagabasa sa sininga lison, no? Siguro ng Isus, wala diyagin una send ang iyang mga disciples bilang mga manugpanaksi. Yes, Kung ano siya kaklase nga Ginoo o kung ano siya kaklase nga leader. Kundi katong mga tao nga mismo nga nag-change gid ang ila kabuhi sang ilan encounter siguro ni Jesus nga amo diri ginhambal diri amo ning mga madmen kag bisan pa ang may mga malaing espiritu nga kung sa bagay iya inigi na ginayo kag ang mga malaot nga espiritu nagadto ya sa mga baboy kag naglulumpat dito sa pangpang. Kag ining mga tao, actually duwa ato ka tao ang ginupdan sang malaot nga espiritu. Apang sige ng Isus nagsugo gid sila nga sila gid mismo ang mag-istorya kung ano ang ilan experience kag Ginoong Isus. No? Yeah. Samtang si Ginoong Isus nagapangwali, ara gid sila nagapunggo sa tilan ni Kristo kag nagapamati kung ano ang mga laygay ni Kristo. Yeah. Kag sila among na siling sakto lang iya ginhimo kay ako naka-experience sila. Amo nang matuod nga pagpanaksi. So, amo nang matuod nga pagpanaksi. Ang isa pa ka punto, sir, sining demonyak, sining ginumpit sang Yawa nga dito sa Gadara. Okay. Ang isa ka punto diri nga bisan tuod sila hindi maayo nga manugwali. Kay they don't have the gift of speaking. Pero ang ilang change life, ang ilang na liwat nga kabuhi is a good sermon. Kaya muna bala sir sa amon nga School of Theology sa mga pastor namon nga mga estudyante nga amon pirmi gina-emphasize ang ideya nga we rather see a sermon than hear one. Okay, mas maayo nga makita ina nga sermon sa imo kabuhi sang sa imo lang ginahambal nga hindi manggali makita sa imo kabuhi. So ini ang demonyak, ini ang ginumpit nga sang Yawa nga tao sa Gadara. Posible nga hindi ni siya manami maghambal. Pero ginakadlukan ni siya sa ilang lugar. Kay bisan ang talikala mauto diya, kanina mauto diya. Kaya iyang tingog, grabe nga daw tingog ara sa dalom sang lungib. Nga everybody mag-agi sa sina nga lugar, sa sina nga patio kay ara sa Daga Star nagakahadlok. But sang nakita nila nga nag-change na siya, kag dito na sa tiilan ni Kristo, natingala sila.
So, wala siya nagahambal, hindi siya pareho kay Pedro, hindi siya pareho sa 12 disciples, nga they are good preachers, but iyang personal testimony is a good sermon itself. Yeah. Amen. Yeah. Kadto kita, sir, sa Wednesday, testifying with assurance. Ano ni sir ang punto? Ang pagtistigo nga may kasiguruhan. Kasiguruhan. Oo. So, ini siya manami nga parte man sa aton nga lison nga kung ikaw magpanaksi, ano gid ang kasiguruhan? Sa imo nga ginasaksi, nga matuod. Matuod. Ano kina imo preba nga ang imo ginambal matuod? Matuod, oh. So, ini siya mga otoran, no? Nga sa aton nga pagpanaksi, may ada ka matuoran nga sa aton nga pagpanaksi, may ada gid ang Ginoo ginapreparar sa aton. Kag ano ini ang ginipreparar sa aton sa Ginoo? Yes. Amo ang kabuhi nga walay katapusan. No? So karon kun ikaw manaksiya karon sa imo palibot nga wala gali sang kamatuoran ang imo ginapanaksi, so hindi ka pagpatiyan. Kay ti karon biskan maghamba kita nga ang ako nya ginasaksi nga si Ginoong Hesus gikan sa kamatayon kag nabanhaw. So ina siya pagpamatuod gid nga ang imo ginapanaksi matuod. Kag sa kato magpati sa imo, sila man makaambit sa imo ni baluan bahin sa sining pagpanaksi nimo bahin kay Ginoong Hesus. So ini siya isa sa mga kasiguruhan sa aton nga pagpanaksi sa iban nga tawo sa aton palibot, pastor. Yeah. Kanami sinasir sang punto nimo nga sa aton pagpanaksi mga utod, sa aton nga pagbantala sa maayong balita. Ang aton ginahambal, sir, is proven. Kamuna nga kita mga Adventista, bisan diin kita dalon, magwali kita sa kadamaan o kung sa jutay nga mga tao. Hindi kita mahadlok maghatag sing kamaturan, kaya nga aton nga kamaturan, biblical. Mabasa, gidya. Bisan ano nga debate ang buhaton, may prueba kita. Nga ang Sabado matuod, ang ikapulo, amuni, kanang naton uli, ang aton nga pagpanaksi, ang aton nga mga kabuhi maliwat because we have a proof ang Biblia. Kung may ara nga saad nga tumanon gid sang Ginoo ni Jesus, ang iyang saad nga siya mabalik, I shall return. Nakabati ko sang isa ka pastor nga nagwali sini nga nagturok gid sa akong panghunahuna. Nga naghatag siya sing assurance nga if there is a promise that Jesus will really fulfill, it is the promise of I will come again. Amen. I will go and prepare a place for you. After that, I will come again. Na. Kadamo sa mga na-fulfilled na nga mga promises ang Ginoo. Ini isa sang dako yang nga saad nga iya gid tumanon. Yes, Doc. Amo man na pastor no nga sa aton nga pagpanaksi hindi gid kita malipat. Nga kung kita magsalig sa aton kagalingon. Okay. Kanami sina. Wala gid sang pagatuan kay na siya. Tawahanon naton nga kagalingon yung pagpanaksi. Pero kung sa Ginoong Hesus siya aton ipanaksi, kaga sila man aton ni siran yang Ginoo magbalik gid. Kaya kung kita magsaad sa tao, may ara pa yan nga mga pakyas, mapulak pa. Ginoo ya. Ina siya, may ara gid kasiguruhan nga tumanong gid sa Ginoo, pastor, ang iyang gipromisa sa aton. Yeah. Kag amo ni Doc Hardiniano, ang minsahe sang aton nga simbahan. That's why ginngalanan naton aton simbahan Seventh-day Adventist. The word Adventist is the assurance. So kita sa church, we are assuring the whole world that indeed Christ will come again. Amo na ang word nga Adventist. Okay, kag nagasimba kita aton ginapakabalaan kag ginaobserbar ang adlaw nga ikapito. Okay. So, and that's it. So, kinahanglan mga kauturan nga we will preach with the assurance. That's why bisan diin kita Doc idalon, we can prove our teachings based upon the Bible. Bisan diin kita ihampak nga corner, we can stand that indeed what we are telling is with back up may assurance halin sa Biblia. Okay. Kadto kita sa aton nga last Thursday election, something worth testifying about. Anong nakita mo diri na? Sige, diningan mo Doc Hardiniano. Ini siya amo ang tawag nga balor sa aton nga
pagpanaksi. Mm. Ano gid bala ang baylo sa aton nga pagpanaksi. Mm. So dako nga pala mangkutanon sa aton kung ano gid ang value sa aton nga pagpanaksi. So kung sa aton nga pagpanaksi mga kauturan, aton gitandaan nga may ara mga sakripisyo nga aton ano gid i-carry o kung i-value sa aton nga pagpanaksi sa Ginoo. Apang aton man tandaan nga sa aton nga sacrifice kung paganto sa aton nga pagpanaksi, ang Ginoo may ara man saad nga mga padya, pastor. Gani. And to mention na kung ihambal diri sa inyo mga kauturan, may ara lang 5 ka mga ginahambal diri sa aton o kung 4 ka mga ginpromisa sa Ginoo sa aton kung aton ini siya tumanon ang ginahambal niya nga mangin saksi kita sa sini nga kalibutan. Ang una-una, may ara kita gahom sa nga mangin o kung tawgon nga may anak sa Ginoo. Ay kadua, nga may ara kita sa gitawag nga kabuhi nga walay katapusan nga ginahatag nga ginaaman ang Ginoo sa aton. Kag may ara ay katatlo ang may ara kita peace of mind. O kung katawhayan sa aton nga kagalingon kung kita magapanaksi. Kag ang ikaapat diri amo ang gihatag sa aton sa Ginoo amo ang kaalam, ang righteousness kag justification kag ang redemption. So amo ini ang padya sa Ginoo kung kita man mangin matutom nga saksi bahin sa iya nga pagbalik, no? Bahin sa iya ikaduha nga pagbalik. So ang Ginoo mga matutom gid nga ini ipagahatag yaman sa aton nga amo ang redemption nga ginaaman niya sa aton, pastor. Amen. Kanami, Sir Doc, sa imong nga punto, nga may 4 ka mga padya o kon mga dulot sa aton nga pagpanaksi. Kag ang aton nga pagpanaksi nga kuan gid bala daw anong worth sa Ilonggo nga tama gid bala kabilidhon. Bilidhon, no? Bilidhon nga pagpanaksi nga ina siya makahatag sang dulot sining aton redemption. Ang redemption ang pagpakaliwat sa aton, ang pagpasiguli naton, ang pagkuha sang Ginoo sa aton halin sa kahulipnan sa sala. Kag dayon gin-redeem kita niya. The word redeem is a very strong word, mga kauturan, sa theology, nga wala na kita sang mahimo. God pick us up. Okay. Amo na siya katulad na siyang synonym sang redeem is rescue. Kung i-rescue kita, hindi makita i-rescue kung hindi pa kita kung may kaya pa kita. Galing kay hindi nakita ka lang, that's why i-rescue na kita. Okay. Kag isa pa gid punto, Doc, kung ako nakita diri, nga ang sakripisyo ni Jesus para sa aton kadako. Dako gid. Yeah. Ang ginapangayo sa aton kagamay lang. Gamay lang ang sakripisyo. It is just a little sacrifice. Okay, but everlasting reward. Na ti ang isa ka punto sa aton leksyon nga ang magtagudili kita magsakripisyo ng gamay. Nga ang pagsakripisyo sa Ginoo is very big kag dako gid ang iyang ginhimo. Nga man kay ang bilog nga langit ang pinakaimportante nga tao sa langit. Nga the only son, wala na sa iban, nagkari sa pagluwas sa aton. Dok, wala na kita sang panahon. Mangayo ko sa imo sang last word. So mga kauturan, ang aton nga pagpanaksi sa Ginoo, una-una gid tandaan naton nga wala kita sa maisaksi kundi naton makilala ang Ginoo. Amen. Sa aton makilala ang Ginoo, aton dawaton ang regalo sa Ginoo kun dulot nga mo ang kaluwasan, no? Kag sa aton karon nga pagpanaksi mga kauturan, aton tandaan nga wala na sang iban nga aton ipanaksi kundi ang Ginoo lang gid. Kay kabalo ako mga kauturan nga kung ang Ginoo lang gid amo ang sadsaran sa aton pagpanaksi, ang mga tao hindi nila makita ang aton kagalingon kundi makita nila nga amo ang aton Ginoo ang aton ginapanaksi. Sa bagay mga kauturan, ang ina nga pagpanaksi ini siya makadangat sa aton mga kauturan kag makatalupangod kung paano kita ginbaylo sa Ginoo, pastor. Yep. Mga utod, salamat gid Doc Hardeniano. Mga utod, aton pirmi dumdumon nga sa panahon kita makabaton sing nami nga mga butang nakapasar aton kabataan sa board exam, nakabaton kita sang amoni nga mga awards, mga rewards, aton ginapahibalo ang tanan
ginabutang ta sa Facebook, ginabutang ta tarpulin ang aton mga achievements, ang aton nga mga awards nga nabaton. Na kabay pa nga amo man na ang aton sentimento, amo man na ang aton nga huna-hunaon nga nakabaton kita sang kabuhi nga walay katapusan. And then ina is worth sharing to others. Mga utod, ang aton nga leksyon, ang aton personal nga testimony, wala sang maka-argue sina, wala sang makasupak sina. A changed life is a perfect sermon nga aton mawali sa mga katawhan. Ang Dios magapakamayo sa aton mga utod. Wala gid guro namon mahatag ng tanan nga inyo ginapabot ni Doc Cardiniano, but kami nga duha nagapati nga ang mga major nga mga punto amo na share sa inyo, and that would be enough for us nga aton balunon sa aton tagsa ka mga eskwela sa batika sa sining adlaw nga inog pahuway. Aton iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Maluluyon kag langit no namon nga Amay, nagapasalamat kami sa imo sa sinigid nga tiyon. Kabay pa nga ngamon natunan igo na sa pagdugang sang amon kadasig sa pag-alagad sa imo kag sa mga kauturan Ginoo, igo naman nga ila mabalon sa tagsa nila ka mga iglesia. Salamat sang imo pagpakamayo sa amon nga pagtuon sa siningation sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Amen. Nagamit.